Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong adto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon yari kita sa Biyernes nga edisyon sang inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining nga udto o kabayon ta nga oks lang kita sining mga inoras yara kita sa aton tagsa ka mga puluyan nagapahunay-hunay sa sining udto mga kaaksyon. Ang ibang siniti way pagapanyaga gahimos pa sang palanyagahon mga kaaksyon. 79 days before pa man mag Christmas Day kag 86 days before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon. Lapit nga nagahilapit na ang bulan sang Disyembre mga kaaksyon, pero dawala ceasefire, dawala untat lupok sa mga kabukiran ta diri sa probinsya sang Negros Occidental bangod sining sunod-sunod nga engkwentro ti ginalantaw karon mga kaaksyon sang syudad sang Himamaylan upod ra kay Mayor Raymond Tungson nagapatigayon man sa pag-assist sang sitwasyon dito sa nabukid nga bahin sang syudad mga kaaksyon bangod sining engkwentro nga nagluntad since pa kahapon dito sa nabukid nga portion. Actually since kahapon tubtob naghapon kag naggabi kag subong nga gamay mga linok panay pa pero hindi tama gid masyado mga kaaksyon, pero ginasigahom naton ginapatigayon ng clearing operations kag nagpalupad kay na for inspection sang helicopter ang ato sining tropa sang militar. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sa sining nga udto dalunta karon dugay-dugay ang pinaka-latest nga report gikan sa syudad sang Himamaylan nagatutok since pagkagabi duha na kadlaw nga tutok man isang Aksyon Radyo Bacolod kahapon sa paglupok kid sang sining information ti si Aksyon Alvin Graba ang nagpadulong sa area kag kagabi ginbuslan ni Aksyon John Diaz dito sa area sang Himamaylan nagsulod kaina dito sa Carabalan area kag iban pang mga areas nga ginsudlan sa aton sining patrol mga kaaksyon. Aton hibaloon na karon dugay-dugay ang mga detalye sang mga nagapanguna nga mga balita.
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mag-inop na rin kita, tubdob kita sa tang launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na unit reporters on standby na sa pagdulong sa mga balita sa sining udto, no? Sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod, sa mga banwa kag syudad naman sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayon ta nga okslang kamo sa sining mga inuras. Plasma ng mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique. Welcome diri sa inyo sining programa kag tubtob sa malabutan sa atong sining pag-broadcast sa sining udto sa kinanda na ko ang inyo sining aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos, sige sa mga kaaksyon aton hibaloon karon dugay-dugay ang balita mga kaaksyon sa aton sining patrol. We have aksyon na John Diaz direkta sa syudad sang Himamaylan, mga kaaksyon namon sa kanginan. Kalakip man na ang balita sa patrol. We have aksyon na Eden Abuso wisang posible nga magdugang sang isa pa ka unit sang barko nga magabiyahe masunod nga simana. Kag sa balita naman sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay mga kaaksyon aton hibaloon ang balita upod kaaksyon na Marlon Hinovia sa palayag ni Gob Lacson. Nagapating madayon na ang barangay kag iske election sa bulan sang Oktubre. Sa balita naman sa area sang Dakbanwa sang Bacolod, sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon R. Tayhupon SP naghatag authority kay Mayor Albi Benitez sa pag-negosyar sa DBP angod sa plano nga pag-loan sang syudad sang kapin 5 billion pesos. So, utang na naman sang syudad, no? Mangutang naman si Mayor Albi. Ambot kun anhon ya ini kag ti damo man projects actually pero ti 5 billion pesos na naman ho ang bagahon sang syudad mga kaaksyon. Sa BCPO naman nga balita karon dugay-dugay gabalita ni aksyon na Eric Magbanwa drug pusher nga nagabaligya sang shabu sa barangay Tangob na dakpan kagabi sa bypass operation nga ginpatigayon sang Police Station 8. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni aksyon na Eden Abuso, inkwentro nga nagluntad sa Himamaylan, ika-39 ng inkwentro nga nagluntad sa Region 6 kag Region 7 sulo kay Police o kun kay Philippine Army Major General Benedict Arevalo. Kag kalakip man mga kaaksyon sa balita naman sa out of town karon dugay-dugay sa syudad sang Cadiz, 3 ka mga personaho lakip ang isa ka senior citizen sa arestado matapos naktuhan nga nagasugal. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio, akusado sa pag-violar sang Republic Act 9287, arestado sa banwa sang Calatrava. Sa balita naman kay Aksyon na Vidya Pasible, nakalerto ang binalbagan PNP sa pagbantay sa Barangay Biao kasunod sa nagluntad nga engkwentro sa Barangay Carabalan checkpoint ginapatigayon sa mga kapulisan sa lugar.
Sa balita naman sa nasyonal mga kaaksyon, Presidente Marcos ginhingadlan ang duha ka mga bag-o nga COMELEC commissioners. Sweldo sang Pinoy domestic workers sa Hong Kong ginpasakaan, mayong balita ni. Pagkadto sa patio sa Tigkalalag, posible mangin COVID-19 super spreader suno sa Department of Health. Mas lakagan itong tawo. Tiambot kon nga super spreader ni ang ginatawag sang DOH ni. Ay, oo. Ang mga nagalagaw ya subong sa downtown, hindi niya super spreader, dayaw man ko sang DOH ni. Imbahada sang Pilipinas sa Thailand nagpalabot sang pakiguunong sa mga biktima sang mass shooting. Kag Pilipinas gindayaw sang UN chair bangod sa nangin safe haven or haven sang mga refugees. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatihan sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, hatagan tanig talupangod karon dugay-dugay, liog ta like kag share sa aton sining programa mga kaaksyon. Aton hibaloon karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page, tapos ninyo like ang inyo sining mga mensahe. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Sige, dalig lang mga kaaksyon. San bayan ay mahatag ta pila ka mga komersyal sa karon dugay-dugay. Isa-isahon tanang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdom. Ang balitang ito. Ayos! Sige, manamyaw tanaya sa mga kaaksyon tang pamati sa sining udto. May lang pagpamati kaya na sinuro kay Melissa Trinio, no? Melissa Trinio, kay Mary Joy Victorino Flores Macawili, Angel Grace Teves, Mil Aniano, Inday Jess Gualdrapa, Emily Hindrala, Jonaline Ninyal de Crepito, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Dino Alik Idmar Kilitar, kag Creslin Tugunon. Malanga pagpamati kay Angel Grace Teves Pagid, no? May lang pag-monitor, no? Sinia Sencha Peñas, kay Benji Joso, Milicia Trinio, ari naman, kay daligid lang, no? Kay Mary Jane Saludares, no? Listening from Hong Kong, thank you so much, Gid, no? Si Madam Virginia San Antonio Alpendaga, tamyaw lang sa Bison family, sa Calatrava, kag Olpinda family, sa Canturay, si Palay, no? Kay Inday Jess Gualdrapa, watching live, no? Ayos, dagang salamat, Gid. And sa kay Jonaline Ninyal de Crepito, malang pag-monitor ko kay RR, Joy, kag Edgar Sipida, Julio Celes, no? John Dexter Kit Macariola, Karen Guzman, Lager Diquilia, ga-monitor ko adlaw-adlaw. Sige, mayugid nga pag-monitor. Likewise, kay Maymar Fernandez Estrella, ang aton sining OTTJ, ga-monitor sa syudad sang Cadiz, no? Sa tanan nga mga Cadiz nun kuno, may lang nga pagpamati sa Aksyon Balita Banat Bulig. Thank you, Gid Maymar. Salamat, Gid, no? Ayos, sa iban pa naton nga mga kaaksyon kay Joshua Paguntalan, may lang nga pagpamati Joshua
paguntalan kagayatiya Kim Eriman salamat gid. Ayos karon naman ang iba na mahinang kalaban daligid lang mga kaksyon na standbyan ay matagta pila ka mga commercial sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti saan mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Ang lang. Go lang sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may ko yung monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo daw kung kapang labak. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Balita
gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang aton oras diri sa inyo sininga palatuntunan mga kaksyon. Karon dugay-dugaya aton hibaloon ang reports ni aksyon na John Diaz gikan sa syudad sang Himamaylan mga kaksyon, no? Ato natagan sa Igdalupangod ini karon dugay-dugay mga kaksyon, but before sinasan bayan na aksyon na John Diaz sa special assignments kay kwaon ta dira karon dugay-dugay ang amon sininga ang ato sininga balita, no? Live extension na coffee mix. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Suprapa Mga bagay-bagay na dapat Detergent with X-Stain Technology at Champion. sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, sige kantuan tanang balita na aksyon na John Diaz gikan sa syudad sang Himamaylan. Angot sa ning progress report angot sa enkwentro nga nagluntad kahapon tubtob kay nasang kagahon do may linok panay pa, no? Ambot ng kamustang mga evacuista sa mga sentro sa syudad sang Himamaylan. Ngayong kaundan sang balita na aksyon na John Diaz on special assignment sa syudad sang Himamaylan. Aksyon, John? Aksyon ni Rex, medyo magulugal umon ang panahon diri mismo sa may barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Sa sining mga tanion, may pagpanaliti sa wala gid lamang madugay, pero wala gid man Aksyon Rex naglawig. So nga mga tanion makita naton diri, medyo magulugal umon ang panahon diri sa may nabukid nga porsyon sang barangay Carabalan o sa syudad sang Himamaylan. Kaangay man ang panyempo naton tubtob sining mga tanion Aksyon Rex. Kumpara kay nasang aga, pertigid kanami isang panahon kapaang sa panyempo ang silak sang adlaw ara gid, pero subong Aksyon Rex do medyo may pagligwat no sa lakat sang panahon. Amo na ginignabantayan kahapon pa basig lang magbunok ang ulan. Amo man ang isa sa rason kung nga kagabi Aksyon Rex, according sa pila ka mga katapos sa militar, medyo naglaylo ang pagbinaylohan na isang lutang o kung sa rupok bangod man sang malain nga panahon. Sa subong nga matanion ari ko diri tindog sa kilid sandalan kay we are currently reporting live diri mismo sa may proper sang barangay Carabalan sa may syudad man sang Himamaylan. Sa dalan Aksyon Rex, kung makita sa likod ko, may naganilabay nga mga tricycle, may mga motorsiklo man nga nagangkasanay. Ang mga residente do kan normal life na do nagbalik nabi sa normal ang ilang panggawi o kung nilang pagpangabuhi. May nagatinumpok man diri nga mga residente sa mga tiyangge sa sining mga tinuon Aksyon Rex nga kung makita naton siguro isagit sa mga ginastorya nila mo nga tabo bala diri mismo nga enkwentro Aksyon Di na Rex. exact location mo subong, John? Actually, ako din sa gwa sang covered court sang barangay Carabalan, sa may syudad sang Himamaylan. Dirigid kami sa may proper, mga around 1 kilometer away from the encounter site. So kung 1 kilometer away from the encounter site, most likely kung nagasigi ni Bakmakan ay abi sa siling mantanion, and before or kung kahapon, mabatian pa naton ang ilok panay. Pero subong nga adlaw, good to know nga duwala kita nakitaan abi nga sunod-sunod or nabatian nga sige nga pagbinayluhan ng isang luthang dire mismo sa may barangay Carabalan. Kumbaga
kumbaga sa may masiling naton o magkabig naton nga nagkanay-kanay na ang sitwasyon diri sa may areas ng Carabalan, Action Rex. Pero hindi naton ma-confirm kag ma-describe ang situation dra mismo sa encounter site subong man nga mga tinion kay ginadumilian ang pagsulod dra mismo sa area within the vicinity lapit sa may Purokid mismo or sa sitio kung sa diin ginagsugod ining engkwentro. Pero isa nato na Action Rex ang aton nga manatipon nga may impormasyon gikan diri mismo sa may syudad sang Himamaylan. Antes kami diri nagpadulong balik sa area kay na 5 AM nagdiretso na kami diri sa may proper sa may Carabalan, nagdiretso na kami dito sa may Patso and near nagitiya sa encounter site. Galing kay eventually nag-decide kami nga magbalik sa may proper sa may poblasyon sang Himamaylan kay aton to ginlabot ang aton nga mga otoridad. Eventually wala nato naabtan abi si Brigadier General Inocencio Pasaporte nga nagpatigayon kay ina sang aerial recon. Magsiling kay aerial recon ko kay ina may nakitaan kamo duha ka mga chopper, isa ka dako, isa ka gamay, sakay sa isa sa duha ka mga chopper si Brigadier General Pasaporte upod naman ang hepe o kanang chief sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army nga nabase diri sa Southern Negros Action Rex nga sila ang nagkandak sang aerial recon. Sa aerial recon diri nila ginalantaw ang sitwasyon sa bilog nga area sang Himamaylan. Amo na nga kalapad sang ilang nga ginlibot kay ina kag gintutukan nga mga area. Specifically, ila gina-identify kung sa diin Action Rex ining ginatumod lang area o kung diin ginagasugod ining encounter, gina-verify ko no para hindi ko sala Action Rex. Anyway, ining area is diri kini sa may sitio Sigang. Sitio Sigang was the origin sa encounter according to the report of Brigadier General Pasaporte. Pero may mga other pagiging information nga nagsulod nga may ara sa boundaries ng Sitio Medel. Kaya na makita naton nga ginbutangan nila dala sang label sa mga photos nga ginpadala nila sa katapos ng media ining area mismo sa Sitio Sigang kung saan ila dito gina-identify nga lapad ang gina-occupy subong nga space sining mga ginalagas nila nga mga rebelde nga grupo e namo ni ginatutukan nila Action Rex, although wala na gin-reveal na rin ni Pasaporte kung ano subong ang action sang mga militar. According sa iya, may mga essential details and location sila nga ginaboy na sa ground commander subong sa Philippine Army. Amo gani isa namon ka problema diri kung anong pamaagi sa Philippine Army nga para ma-transmit nilang mensahe sa ground commander kay diri sa ton area Action Rex wala sang signal. Ang common nga mga telecommunications network kangay sang Smart, Globe, Kentex may diri dito pero hindi tanto amo sinaka basko gino, although may mga internet connection diri pero ti hulog-hulog or may ara na ka-install nga mga internet sa iba nga mga area, pero ina siguro part sa intelligence monitoring nga ginapatigayon sa karon sang katapo naman sa mga militar. So ang badiri ni Pasaporte ang ilang nga nag-gather information was actually very essential and nag-provide na sila Action Rex ng information sa ground commander diri sa area. Ang coordinator kay Pasaporte wala sang force evacuation nga ginpatigayon. Para sa iya, desisyon ina sa mga residente kung luyag nila bala nga maghalin sila nga lugar, although may ara sila sang recommendation nga para man sa safety and security sa mga residente temporarily halin anay sila mga pulian samtang nagapadayon pa ang hot pursuit operation. Isa man ni Action Rex sa pagklaro ni Pasaporte nga wala pa ya nagapatigayon sang clearing operation. Ang kinalain sang clearing kag hot pursuit operation sa hot pursuit, they expect and they assume nga ang presensya sa mga rebelde ara gyapon sa area, and because of that sige pa ang paglagas diri nila. Hindi man nato mabalaan kung diin gid ang location sa mga militar ano ginaubran nila subong ka because that's part sa ilaman nga strategy or security measures. Pero sunod diri sa ila sige ang ila nga pangita ang paglagas. Wala pa clearing, and because Action Rex wala pa sang clearing, wala pa sang declaration kung may casualty or injured sa bahin sang mga militar or sa rebelde. Amo ni galing away pa sila declaration. Yes, amo ni ambal ni Pasaporte Action Rex ang isa sa pinakalawig nga hot pursuit operation kay it takes more than a day. Subong isip-isip nila 29 hours na ni nga hot pursuit operation or nilagsanay. Sa 29 hours may ara na Action Rex approximately 3 ka mga separado nga engkwentro nga nagluntad. Las 6 kay nasang kahapon sang kaagahon, alas 3 sang hapon tupdo alas 5 kagkaina may ara sang gamay nga pagbinaylohanay sang lutang pero for verifications pa ini. Amo na mali Pasaporte nga kung may mga blood stains hindi nila identify kung pila kabilog ang mga napatay or casualty sa bahin sa mga rebelde, pero ang badari nila basta may makitaan sila gani nga lawas or bangkay
Ilagi na i-recover or kuwaon action Rex. May mga legasyon pa sa kanigagibuyan, batok naman sa mga militar. Or rather, batok sa mga rebelde. Ginaklaro din action Rex ni pasaporte diri sa lugar, safe ang publiko. Ang mga ginahinyo nila, especially mga nagatiner, malapit sa crime scene or sa encounter site, temporarily, medyo palayo sa area, ginakontrol ang gwa sulod sa may barangay Carabalan, not because ng under threat or may problema diri sa sulod, pero kay under control sang militar ining lugar, ari pa diri nagkandak sang hot pursuit operation. Kabalo ka Rex ang pinasay diri, kay do wala sila Oh, dali lang kayo, nautod ka? Nautod siya. Sige lang ang live man ni aksyon na dyan. Dali lang aksyon na dyan ha. Kay check ta ikaw anay dira. No? Kay nautod ang imo sining linya. Pero ang live niya sige gyapon. No? Aksyon na dyan. Ang live mo ya sige gyapon. Way problema. Pero ang imo sining komunikasyon na dula. No? Dali lang kay balikanta sa aksyon na Jan Diaz direkta sa area sang Barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Mga kaksyon sining way pa actually sang reported galing way pa sang report ang Philippine Army asto sa casualty kag mga injured, no? Way pa ambot ko na tribukawo na dira sa syudad sang Himamaylan kuning report kahapon nga may duha ka mga biktima ang nagkalamatay. Asto sa recovery, way pa man mabungat, pero subong ginalantaw pa nga basikon nanong way makareport daw ng army, way belasang pilason, way casualty, or wala recovery, or nilagsanay lang, no? Kuya Bakson na Jan Diaz, balikan to sa action dyan. Action Rex Lumpian, saya ang katapos sa militar nga wala sang pilason or casualty sa ilang nga bahin. Pero ila diri nga pagnanawan kag ang iya diri nga paghangop mismo ni Sir Paporte nga may ara mahimo gid pilason or most likely base may casualty sa bahin sang mga NPA kay bangod gyud nakitaan sila matulo-tulo sang dugo samtang padayon ginagapalagyo ini mga rebelde. Sa subong wala pa sila official nga report bisan Action Rex ang 3rd Infantry Division sa Philippine Army wala pa sang full report, mga sketch reports pa lang gitanan ang ila naman nga ginpagwa. Yari pa mate naton na si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commanding officer sa 302 Infantry Brigade. Nag-aerial recon ka mo kagina? Oo, tama ganun na. Nag-aerial recon kami kagina. Kamusta yung assessment, sir, sa area, sir? Ang anak at communicate sa information sa na-pick up namin on the ground sa taas and then we relay it on the ground troops dito sa area rin na. Kumunan ko na more or less sa mga update and then may mabuhat sa tropa kung din sila maka-close in with the target. Sir, anong order sa diri sa area, sir? Nang evacuate gid sila, sir? Wala naman kami nagkaroon ng evacuate, ano? Ang dito lang naman sa may checking portion sa Carabalan, wala kami order na mag-evacuate. Yun lang, magstanto lang ng mga tumuloy dito lang sa may Carabalan, wala problema, basta sa panimalay nila. Ang atong tropa, nabalo pa na may rules of engagement man na, so hindi man nila naidamay ang civilian. Wala natin ba siya yung iba naman suwat na ganito ng corona ng mga civilian, but more or less, harap na sa social engagement naman na hindi natin i-involve ang mga civilian. Oo. So ano na sa ginobra? Hot pursuit ni or clearing na, sir? Hot pursuit na pamunita nyo kahapon based yata na sa information ng mga pumuluyo sa arat o armado, hindi na sundan sa atong tropa, based agad sa may mga mag-gather man ng information, and nasin nga kung din na. So, feeling ko nag-sipit na ng lugar sa armado, no? Okay. May mga idaman siguro dira somehow, leaning or naman sympathetic, but the majority dira sa ilang Carabalan hindi man sympathetic sa armado. Sir, wala Japan ba di count, sir, nga nakuha sa area? As of now, wala kami ba di count. Kaya kung yaraman, amo na ganoon, i-identify natin properly. We will contact you family. As compared to yung i-dealing lang nila ilibing na lang nila without informing ang family. So, hindi naman ginagawa na. Oo. So, subong sir, So Rex, natin no, may sa kamay Carabalan. si Brigadier General Inocencio Pasaporte batok
Kautudutod Sa mga sa higit action dyan. Oh, Plastar Mayo. Yes. Kautudutod ka action na dyan. Utudutod ang signal Yes. mo. Okay, proceed. Yes, actually, sa mga nagkabahin sa pagpahig rin ni Brigadier General Instancio Pasaporte, ang commanding officers ng 303rd Infantry Brigade. Kaya naaptan mismo sa may Regional Evacuation Center si Police Major Randy Babor. Kabalo ka, sa pagsulod mo rin mismo sa may Barangay Calabaran, sulad sa Himamaylan mismo, may ari na rin naka-standby ng mga pulis. Tiyambal na rin ni Police Major Babor, ining mga pulis nga ini, ang ila pinakatinutuyo nga may maintain ang peace and order within this vicinity o barangay. And ang ila Jackson Rex nga rason kung nga nag-conduct sila sa checkpoint para masiguro nga lehitimo ang mga evacuees. Anong bosiringon nila nga lehitimo ang evacuees dapat? Kaya ba rin ni Babor, luyag nila malikawan nga basi bala may mag-intra nga mga rebelde or hindi evacuees nga ugwa upod o mag-upod gwa Jackson Rex diri sa may Barangay Carabalan. Amo na ginapangayuan sila sa mga ID, gina-check ang unod sa ilang mga bagahe, sila nga mga bag, plastic, bisan ano pa nagagamit, ginahibalugid. Or kung ikaw halindigto sa mga mod nga subong ara infected or infested sa sining nga grupo, ginasiguro dapat nga identified, kilala mong inyong mga upod, kay in that case ma-consider ka mo nga legitimate nga mga evacuees. If you are illegitimate nga evacuees, hindi ka mo pagpasugtan nga makagwa, kung wala ka sa mga ID, you will not also be allowed nga makaupo sa mga evacuees kadto sa area. Amo nang ilang isa sa mga ginalikawan kay base bala kuno may mag-impon nga iban action Rex. Yari si Police Major Randy Bor, ang Deputy Chief of Police sang Himamaylan PNP. Point, ano na ila sa? Hindi nga, amon na yung kuha nato ng nagapanaog mas screen kang nagagwa-operasyon dito sa area. Okay. So, saan kami mismo, hindi kami dito ka-penetrate unless gawa sa clearance sa operating po sa Pilipinano. So meaning ang role nito sir to make sure nga ang gagwa is legitimate nga evacuee. Yes, Tama sir. na. Yes, sir. Ang kasulod pa gid sir. Ang wala ay makasulod anay. Ang isang kanya, ang sa subong, wala sang kuha, stikot itong unless otherwise nga kuha ng army, nga pwede na pagpanawag ka tao, kasunod. So, nahulat kita sa ilang... Sa ila sa army tanan nga command sir kahalin. So it simply means kundi pwede nga yung tanong kayo so army is in control sa situation dito yes, sa sir. Silang dito sa silang... Action Rex, si Police Major Randy Babor, ang Deputy Chief of Police kag ang OIC sa karon sang Himamaylan Component City Police Station. Timing man kay nga nalabot naton dira mismo sa may evacuation center si Mayor Raymond Tongson. Sunod diri kay Mayor Tongson, sila mismo blanco kung anong gakatabo diri sa may area sang Barangay Carabalan, ilabi na in terms of operation nga ginahimo sa mga militar. So diri kay Tongson, medyo skeptical o kundo ka uti kag ninit sa mga information nga ginatag sa mga militar kay hindi man nila gusto bala nga matublag ang ila diri nga mga operations. Amo na ambal diri ni Tongson ang iya mga statement aga silang permi as of the moment. Kaya ambal diri ni Tongson kada oras may mga changes sa mando kag strategy sa mga army and kinahanglan nila mag-cope up action Rex. Amo nga hindi sila aggressively makasulod diri sa aton nga area diri sa may Carabalan para mag-conduct sa mga social services or rescue operation kay nabudlayan sila nga mag-agresibo nga magsulod. Lalabot sinabisan sila action Rex hindi asut or dali nga maka-penetrate diri sa mga encounter sites para mag-conduct sa rescue operation. So ang badiri na lang nitong son sa publiko magpangamuyo, magkooperar, buligan ang mga kaingod kag isig kapareho ilabi na ang mga apektado sa enkwentro diri mismo sa may Barangay Carabalan. Lalabot sina tinagpasalig diri si Tongson nga the government is in control of the situation diri sa may sulad sa Himamaylan, naka-standby ang mga basic services kangay sa mga kaon, sanitary hygiene, araman ng Relaxo Rex nga mga gamit sa pantulog, may gina-provide man to kay nga mga in possession nga daan nga mga pagkaon sa Department of Social and Development. Nagdiri si itong nga magapangayo sila sa bulig, pero may ara na daan nagka-dispossession o laban na in possession ang local government. Low action Rex sa evacuation site diri sa may Mamaylan. May ay diri sa may regional evacuation center sa Barri, may ara sila sa may Tanan. And then ginibawit sining aga. Ano tong evacuation center, barangay 3 poblasyon, tapos ano to action dyan? Ano to, barangay Carabalan? Barangay Tanawan. Tanawan? Yes.
Tanawan, barangay ni Saur Sitio. Barangay. Barangay Tanawan, tapos poblasyon, barangay 3, ano pang ibanda? So iton ko, barangay 3 poblasyon, kagang isa sa may barangay Karadyoan, Axorex. Barangay Karadyoan, bali 3. Kaya ang sa may barangay Karadyoan, ang mga nag-evacuate dilo naman sa may regional evacuation center. So ito laging patipon tanang nga 3 Action Rex kay pakontrolado sa nga mga otoridad kag sang DSWD mismo ang pangatag sa bulig pinansala sa ila kag mga ayuda kay may mga pagkaon kabalo ka pwede kung so ang pangindulong sa senyo amo nag-Action Rex nagdakado sila sang ginatawag debriefing makabatan Dali lang kay kautod-utod ang signal mo aksyon na dyan, no? Basi makapwesto ka na na Mayo kay kautod-utod na migintani sang balita mo dira sa area sang Barangay Carabalan reporting live si Action Jan. Balikan ta si Action Jan. Dali lang kay gakuan basag check kami anay isang linya mo da Action Jan. Action Jan? Sa itong ginakam sa Barangay Carabalan sa may syudad ng Milan. So mo to no ang bago ko na ng balan ba may Raymond tong pati ang briefing sa mga kabat ginapat tayo na nila kay sigurohon mismo hindi apektado. More or less pila ang yara sa evacuation center nga 3 ni Action Jan, pila na sila tanan ni kabilugan? Estimated reaction na Rex ni Mayor Tongson dalaga na 200 ka mga families. 200 families, way pa na individuals. Ang individual sila most estimate Pila? Action Jan? Action X? Pila ka individual to? Pila Dali lang, no? Kay laway gid actually isang signal dito, that is why yes, Action na Jan? Mga 1,000 ang estimate nila, no? 1,000. Arana, okay ng signal mo, matag na da Action Jan? 1,000 ang ilang Action Rex out 200 na families. Now, ano ba ito na dali lang i-recap ko ang bali aksyon na Jan based sa initial nga information na gikan sa talatapan ni Mayor Tongson. More or less 200 ka pamilya kag 1,000 ka mga individuals ang yara sa 3 ka mga evacuation center. Action Jan? Yes, Rex mo na no Namalimit Tongson, most laki mga 1,000 na niguro wala kita mo pa mga areas nga wala pa nila nakuan sa subong nga ongoing pa man ang evacuation. Sa niyo may ari tidugang nga nag-evacuate, may ari pa diri sa ano ni nga pang i-check ko na so Rex ko nga prok may ari diri sa may bahi sa ang Tapol. Purok Tapol. Tapol barangay ano ni? Amo man kay Carabalan man. Carabalan man gyapon, Purok Tapol. Iping lang niguro nga mga purok no? Iping lang nisla nga mga purok to sa una to nga gin-report Action Jan? Bababaw ni sitwasyon nga barang Carabalan mismo tiyan mo na nga isa sa dugang pagiging nag-evacuate wala lang sa ibang mga sitio like sa may sitio Poblador, sitio Medel, sitio Tigang Kaina, so part of this Action Rex sa mga nag-evacuate mismo. Ariwa, si Mayor Raymond Tongson sa ito na interview kina live dara sa may evacuation center diri sa may syudad sa Himamaylan. Kung ginato ng evacuation efforts no, mga around 600 to 700 ang aton nga number of evacuees no in total no, pero hindi nyo na makitaan subong sa mga evacuation centers kay kadamo nag-abot nagpuli kay tungod nga may encounter sa aga nagtahaw encounter sa hapon nagtahaw encounter gina sa aga. So may ara pa kami dutay nga ginamonitor nga instructions kami ng Philippine Army kito hindi kami maka full blast sa among nga movements because also restricted kami kito may ara pursuit operations, may harap pa sila sa ongoing operation dito sa area, no? So we're just coordinating with them for the meantime. Ang ginahimo namon, ang tanan nga pwede namon ma-pull out, kaya supposedly may harap sa ning order nga no going in, no going out.
no, pero pwede na mo na pull out nga define gid ya as evacuees, no, kay di ba may ara man isa sa mga issue nga base ang mga evacuees ara man daw mga kontra, kasamo. So ang pwede naman ma-pull out per proper coordination ng military gina-pull out namon. And then amo na makita niyo dili subong. Plus may ara kami isa ka evacuation center sa Karajuan. And then another evacuation center sa Talaban. But ang main area is here, no? Okay. So right now, coordinate na kami sa mga barangay officials and employees para kung anong pwede nila kung sa COVID ng style. Pero pwede mo ito maubra local, ubra mo ito local. No? What we can send in, pwede. Kung hindi, media din we pull them out. Especially kung may mga health issues ba. Pero as of this point in time, wala sang official statement coming from the military and sa amon man nga may ara may collateral damage, may na wala gid as of today, no, as of this minute, no. Pero amon ginamba ko, we will have to wait for their final information. Ang kagang ako nang gina-appeal na lang anay sa tanan nga mo kumuluyo sa Imaylan. Number one, of course, prayers kid, no. We are doing our best. Rest assured that the government is on top of this. We are just coordinating properly with the Philippine Army. That's why hindi nyo makitaan ang full visibility sa government. Kaya tungod may ginhalungan kita ang ongoing operations. Pero, as of this point in time, there's no need to worry na may ara nga kalamatay ng pila ka tao or whatever. Kaya wala kaya sa official statement ang military, kag wala man official statement ang city government of Imaylan. Para hindi naman worry, kaya kadamo dan mga pamilya, mga relatives sa mga nasa mga pumuluyo ng kalibot. Sabi ka pa laptop sa mga pictures, Mayor. Laptop pa, no? So, amo ni nga ang balta, no? Basic man may kamaturan na, way takabalo. Pero sa subong yung stand ng city government of Imaylan is we assume that wala pagigya sa official information regarding those items, kaya wala pa yung nag-throw sa amo na Pilipinas. Pero prepared kita yan. So yung montong sunod din sa Yakso Rex, wala sa mga turan ng gagawa ng mga pictures na bala na nagkalamatay ko, no? Ako ng iban pa, according yung under publications, no? Sa mismo dati ang son gani, ulat-ulat kita sa nga doon pag-up regarding reaction Rex may bando o valid or reliable source ang aton mismong kuha, no? Kay mabigti sa mga sila impormasyon kang makatugas sang panel ay publiko. Ngayon, sa Vilma sa resident nga Tututod gid aksyon na dyan, hindi gid talunsay ang pag-deliver mo sang information na kay Chappy, no? Nipis gid katama kag nagakautod-utod siya galing kay Timin Chindian man. Isa lang ka telco ang move dito sa area mo. Amo lang dito kayo. Amo na mga kaksyon, no? Why to signal actually ng ibang aksyon dyan? Yeah, Rex, actually, ari ko sa atandalan, subong nga matanion, pasensya na sa mga malabay nga anak, kay Dream may pinaka-signal. Pilo ko sa camera, di ba? Ari ko sa atandalan, kay Dream naging area ang may signal. No? Anyway, kaya na istorya na ito, actually, Rex, ay sa tigulang na ni siya, 60 years old, na Trump ni Saxo Rex, kaya sunod sa iya kagabi, kapilagi sila balik-balikan sa mga army, kaya ginasiguro sa army, nga wala sa mga rebelde nga makasulod sa ilang balay. Di ang badaligan ni Ma'am Alma, nga istorya ko, naghilibion sa kaina, emotional, ini si Ma'am Alma, 15 years old na siya. Vilma rather. Vilma, Nga, Vilma, 59 years old na ni siya. And then, upo dali ko nuya, duwa ka mga apo, duwa ka mga bata, kaya nga bana, nga kagabi ko no, ara, gid, lapit, upad lang gid nila, so Rex digto, binakbaka na, ining rebelde, kag ang katapos ng militar, and suno sa iya, digto ya ginabatian, blang, purti ko nga si Gabong, nga first time na nabatian, sa bilog nga kabuhi, amo na kuno nga kagabi, ang ubra nila wala na sila kapanyapon, nagaluhod lang sila Action Rex nga nagaluhod samtang nagapangamuyo, kay nagahulat sila nga ma-rescue sila sa mga otoridad, galing kay tiwala gid sang may naka-rescue tub-tub kaina nga nakababalog og Action Rex opisyal sa militar kag Victor Action Rex nagingyo sa ila nga maghalin na sa lugar samtang safe pa kag daw nakit-abla guro sa militar nga wala sa presensya sa rebelde sa palibot sa ilang lugar dikto kag ginalalayan si Action Rex sa mga opisyal sa barangay kag nakahali gid man sila sini nga udto ara na da sila ni Ma'am Vilma sa may evacuation center sa may barangay 3 sa sulad sa Imamaylan. Yari ang aton interview kay Ma'am Vilma, no, sa mga residente diri sa lugar.
Lapit sa kawerta namon ang nag-abong-abong sa alas 4 na yan. Sang kagahon? Sang Hindi, sang hapon. Kagapon sa hapon. Mas ka nila gabong sige-sige na sunod-sunod. Oo, gakurong ang lupa na sir. Gakurong ka nga mong balay eh. Pati inyo balay ka tayo? Oo, katayo. Hindi kay pwede ka. Dako, diri ka sa kalsada. Dila ka sila. Dito nilang na tira. Galit dito na yun. Wala kami na kabaluya. Wala lang kami sa rescue. Wala kami. Wala. Sangaga na lang ni. Sangaga na lang kamo? Galuhod lang kami ka mga muyo eh. Wala na kami mahimo. Dito na sulod? Oo, kagabi nakadutong arami sa balay. So, ang buto doon na umpawan kami, tinipagwa kami, hinilam, nagsulod dito, pula, gitsir, ikinsulod nila nga mo nga balay. Nagbuwa mga kami, nga duwa ka bata, kalapat kami mo. So, sa nga gani, may army naman to, nagkadto sa balay. Buto ganyan, rescue nila kami, upod na lang kami, malipay kami kay kadmikado naman. Kagabi pa ka magawlat na yung nga mga... Oo, gawlat kami kagabi, padal, isang alas 9, isang alas 4, alas 5 po ay wala nid. Kaya pangamuyo na lang kami na buang ginoon nang magbulig sa amon eh. Ano ka mo kay... batag nga mo kulba yun that time? Babatjag ya, makamungkulba ko nga daw, lambot na din ulo ko, kasakit na diyo kay hindi ka makapanyapon, baka kami katinggang panyapon. Kaya alas 4 pa lang nasugod na aragad sa panahon, balay kami nagwerta kami kabay. Nga mo nagwerta, pwede ka siyot. Kaya nagyan sa bagyo, nagtulumba, balang mga israpol, mga sanga. Yung laman na urot pa, tinlo kay Dasako pa sa kampo, sa Talaminan. Pero sa tuod na naagyan, makamos sa mga rebelde ngayon, or wala? Sa nangigad nga mga tuig. Naagyan ka ba dali Oo, lang? Yung sulod ka mo? Wala man sila kasulod, samo na. Nakano lang sila galabay lang? Galabay na sila. Pero sa sininga, kagapon? Wala, gid sila, gid ko kita nga tao nga may labay sa amon, kay dala na namon. Lagi ko kita nga bisan motor, naglabay, wala ang army lang, naguro ilalang bilang nga. Wala, maka mo naging ano ka-army na? Wala, kay... Ano lang ang banda sa inyo? Nya, sa kagabi niya, gwa ka mo. So nagwa man kami nga niya eh. Kag naging sulod nilang amon balay niya, basta may nagsulod di singkula, gid sir kay ang amon nga balay. May mga sira man nilaw. Mga ano oras na na Kagabi? Oo, nagisulod ka man nila. Kwan guro ay. Abot ko na alas 8 na to kagabi. Wala ka mo galit ang tulog na no? Wala kami maabot, may isang oras tulugan ko gabi, wala po ko panyapon. Sa subong, wala ka mo ka ano? Tagaga, kaya nang bana ko may ulcer, panablaw. Natigang na tumi, natigang ko sa aga, pagkatigaan ko. Para kay ang helicopter naman di pa sana, kung gigan nagwa kay nga mo, kasi nalayo man sa amon nga tulugan. Kaya na si Perita man nga dapog. Nagwa ko, pagwa ko, nagtigang ko, naaraw naman ng helicopter, dito naman ko kinulbahan, kibasi bumbahan nila nga akong balay. Doon ako muna malam sinsar ko blaw. Nasa pilog mo, pila ka na ganun 16 ako sa December niyo. Action Rex, si Ma'am Vilma Amasa na isa sa mga residente diri sa Barangay Carabalan, isa sa mga natrap o kunabi na ipit sa naluntad nga enkwentro kahapon nga tiambalya diri alin pa kahapon gagapanawagan sila kung tani nga ma-rescue kay perti ka delikado sa nga lugar pero nalipay naman lang siya kay subong nga adlaw at least no nakuha na sila sa mga otoridad kay nasaylo na sila sa mas safe nga lugar. Action Rex. Actually nagpagwa Action Rex bago ginamang nagpagwa sang statement ang katapo sang New People's Army regarding sa sininga nagluntad nga enkwentro. Basahon ko Action Rex no ang ila diri nga statement in English nga statement. A unit of the Mount Cancermon Command NPA South Central Negros Front or MCC NPA clashed with the 94th Infantry Battalion soldiers twice yesterday, October 6, around 6 in the morning and 3 in the afternoon at Sitio Sigang, Barangay Carabalan, Himamaylan, Negros Occidental. According to reports from the field, no NPA fighter was wounded, killed during the battle, and they were able to withdraw safely. After the second skirmish, state forces shelled the area around 8 times. This morning, October 7, soldiers reportedly fired shots, traumatizing residents. Encounter reports are false. Kamba reaction Rex sang Mount Cancermon Command sang CPP NPA. Aminado sila nga sila ang nakaengkwentro sa 94th Infantry Battalion subong adlaw tubtob kaina. Pero according diri sa kay sa ilang ginpadala nga mensahe, wala sang kamaturan nga may nagluntad nga engkwentro kaina sang aga. Ginapatihan diri sang NPA nga inisyaga sa lamang
sang pagpamahog kag paghatag sang trauma sa mga residente Action Rex. Pero tiini for confirmation pa, kwanta lang statement si Brigadier General Inocencio Pasaporte regarding sa sininga issue Action Rex. So far, amo na ang pinaka-latest na update. Gaano kami kay Gabing Tagiti kay Init. Gani. Perte kay Init. Ari ko dito nga sandalan. Oo. Ang upod ko na din mga ido. May mga pamalay man tagali, no? Ano na nga sityo man? Proper ni, amo ning proper gate sang barangay. Proper. Actually, ang area actually sa encounter, aran to solo na, no ginatudlo ko de. Lako mo lang, diretsyon mo lang, likod sini amo na ni doon. Kay kampo na ni sa likod niya So, dari nagluntad ang enkwentro sa tunga sang 94th ID, kagin ako naman kasi PPNPA nga sila gid man ang nakaatubang sang mga sa mga militar Action Rex. So mga residente diri tulat na lang sila kung saan o sila mabalik. Kahit until further notice, paminimum nga pwede sila nga makabalik sa ila area Action Rex. Oh, sige, pero subong sini marutawhay ng area dira subong aksyon na dyan. Linong, wala siyang nanuman nga mga linupok nga aton mabatian. Wala sang ginamo Action Rex diri sa lugar, wala man sang pagsinumbali sa mga militar, mga dalagko nga mga heavy equipments. Ang gi-report ni nga mga tangke de gera or mga kanyon, hindi din naton makitaan, pero according sa mga report ug aligasyon, didto ni kuno sa may Taytay Dampe, lapit sa mga purok gid o konsepto ko sa inagluntad ang iniman nga insidente. Taytay sa dina? Diri ang Taytay niya sakop ni siya ka i-confirm ko ang address ay sa kulistahan. Ang Taytay kay ni Action Rex sakop ni ka Sitio Campayas. Okay. Bali may Taytay dra subong tapos maliko kada patuo, pabukid dra na Action Rex ang lagyan. No, amo nang bukid nga pakadto na sa may barangay Biao sa Banwa sang Binalbagan, amo tublang nga balaton kay na or kagabi nga may araman mga evacuees nga gintatap si former mayor Aranda sang Binalbagan, and then ang ibang digto possible ginalantaw nila nga alagyan kung saan inagpalagyo ining mga rebelde. Sige, amo na Action Rex ang pinakita dyan, basi kung may mga additional kag mga movement na karon kung makapadulhog na kamo ang matamat kay Dras Babaw sa Carabalan area, daway naman sang movement dira kag balik na sa normal ang sitwasyon ng status na lang sa mga nag-evacuate to. Yes, amo na to i-update ta karon. Anyway, hindi pa man to Action Rex gid sila kagiyo. Kay gaulat gid sila sang confirmation signal from the militar. Kaya ba din mayor tong son, it's the game of the military now. Anyway, amo na. Sige lang kay pagbalik ta nakatana kami doon ni Papang. Doon nagkadtola kami sa beach. So, ito kayo net, no? Oh, sige, halong ka mo na, halong. Special assignment? Ha? Halong ka mo, halong. Oh, halong man sila sa Si Papang halong igid, no? Oo, ginalong nga ito. Ginsaway ko ginapahalin sa patrol kay basip na mga sawa di sa... sige. Ang special assignment na Action Papang Nixon Taho. Makung inyo ka-aksyon na Action John Diaz. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid on special assignment sa aksyon na John Diaz. Upod dira kay aksyon dira sa area sang Carabalan sa syudad sang Himamaydan. Halong lang mo da mga totoo kag be safe lang pagbalik ninyo diri sa syudad sang Bacolod, no? Live extension super fiber anay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Philippine Standard Time, las 12:36 ang atong oras sa iluwanta ng balita ng aksyon na Ida Naboso sa patrol. Ini may kang tanan sa posible, wisang posiblya, magadugang sang isa pa ka unit sang barko nga magabiyahe masunod nga simana, ti mayo man kung magamos sini nga sitwasyon. Ipanuon tabi ang balita ni aksyon na Eden Abuso sa patrol. Aksyon na din. Action Rex din pahayag ni Wisam Operator Frank Carbon nga posible madugang sila sang isa ka unit nga magabiyahe umpisa naman sa masunod nga semana. Pero kay Carbon, base sa nakita nila nga schedule sa Mascara Festival, mas madamo ang aktibidad nga patigayunon sa ikaduha nga semana sa selebrasyon. Rason nga posible 3 na ka round trip sang biyahe ang ilang patigayunon. Dugang pa, 100% nga seating capacity naman sila kag ginapaabot nga mas magdamo ang pasahero. Palayag ni Carbon, sini nga semana, wala pa sang madamo nga aktibidad, rason nga wala pa sang may mga nagbisita. Kag naobserbahan ni Carbon nga ti do kulang ang pag-promote sang kapiestahan, rason nga hindi pa damo ang nagakaganyat nga magbisita diriman sa syudad. Pamatian naton si Wisam Operator Frank Carbon. Gamay pa lang, why pa? Not much activity. Wala pa eh. Siguro most likely, ang pag-intindi ko, activity will start on the 2nd week of October. No? Oo. Wala pa. Ang taga Iloilo ay padigis sa Ilo sa aton. Mga next week when ma-full blast ng activity. Kaya as of this first week, well, not much activity. Oo. So it's activity, remember, it's the activity kagakadtong tao para mag-enjoy sila. Kung ara na ang activities, kag ang pasahero, kag ang volume gisaka na. You don't do that before. Kaya kung you do that before nga wala pa activities, makunol siya. That will be deterrent. Na wala pa siya sa activities, mapasaka ka na, tingnan ka, mahal man to. Pero kung may attraction na di, nga worth ka tuwan, then ang iya nga gasto, bali wala. Oo. Balita sa patrol, ang action Eden Abuso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eden Abuso. Balita sa Patrol 2, mga kaksyon. Dugay-dugay, kaduan tang balita na aksyon na Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ginaproblema mo balang mataas mo nga blood sugar level? Mag-detect. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Balita ni Aksyon Art Tayupon sa Bacolod City Government Center sang gunihan panlunsod naghatag sang authority kay Mayor Albi sa pag-negotiate sa DBP angot sa plano nga pagpangutang pag-loan sang syudad sang 5 billion pesos mga kaaksyon. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Art Tayupon. Aksyon Art. Yung natagal Aksyon Art sa isang banang palunsod sa Bacolod sa authority si Mayor Albi Benitez agad nga mag-negosyar sa Development Bank of the Philippines para ini sa plano sang syudad. Correct ng termo, magpangutang kung mag-loan sang kantidad at the tune of 5 billion pesos. Agod gamiton ini kung madayon kay sunod diri kay Councilor Al Victor Espino, apisan nga mayara na siya sa authority para sa negotiation, pero sa ulihi ini magabalik sa sangguniang panlunsod para sa scrutiny kag paghatag man sang green light agod nga madayon ang ini nga loan proposal for Bacolod City. Pero na butang reaction next kung yung kaso gidman sa ulihi, madayon ini nga sa isang loan o kung ang loan sa Bacolod City ini intended para sa acquisition o pagbakal sa ulote nga gamiton para sa development sa housing project, mga infra projects sa city, rehabilitation sa existing mga facilities, kag damag diri no gumayara gid man sang construction sa new facilities, port development ariman diri, water work system, post-COVID related projects, school buildings, computerization project, livelihood projects, purchasing equipment kay kinahanglan sa city, road concreting kag subuman, pila pagid ka mga proyekto diri sa Bacolod City. Pisiling diri ni Councilor Al Victor Espino, panugod pa man lang ini Solex, ano man lang malabutan sa negosasyon, magabalik ini sa konseho kag birana lantawon nila kung ano ang maging sudlan o negosasyon sa alkalde sa Bacolod. Yari nga palayag sa Committee on Finance Chair nga si Councilor Al Victor Espino. May authority na si Mayor nga mag-negotiate for a loan, negotiate and enter into an agreement. No? But mabalik pa ini sa sanggunian panglusod for an authority to sign once the specifics are already complete. Kung lantaon mo ang mga concepts nga gusto nga ang mga ginapatihan ni Mayor Albi nga mga proyekto, nagapati ako nga may ano bala may ginatawag naton nga balik para sa syudad sang Bacolod. The concept is moving into a transition nga reinventing local government action art. Amalar sa next ang parayag ni Councilor Al Victor Espino. So kung ano yung mga arrangement, ano mga negosasyon na result sa uli na mabalanta maning kaso na madayon kag maplasta ng tanan yung system kag magbalik sa bahin sa sanggunian panlonsod. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall mo yung ginatulong sa inyo sa Kalwan sa Lark Extension Super. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Artay Hopon. Balita gikan sa bahin sang New Government Center. Ulay yun tanay balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson. Nagapating madayon na ang barangay kag SK election sa Oktubre tuig 2023 mga kaaksyon. Yan ang countdown sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon direct sa manang pagpati ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa sining ginabantayan sang kalabanan nga pagpatagayon sang barangay kag sanggol kabataan election matapos nga ti ang House kag ang Senate nag-transmit na gidman sang sining proposed law sa Office of the President nagdikat nga Oktubre 4. Ambal sang gobernador nagalaom siya nga amo na ini ang katapusan nga postponement kag ang ginasiling nga pagpatagayon na gid sang sining sahi sa PDLI sa maabot nga bulan sang Oktubre o kon October 2023 matigayon na gid no. Nagaligat nga adlaw lang maduduban ginpalayag sa nga bag-ong Executive Secretary nga si Lucas Bersamin nga most likely kag very probable nga permahan na gid ni Presidente Rodrigo o Presidente Bongbong Marcos ang postponement sa barangay SK election kalakip na ang SIM card registration. Yaring palayag ni Governor Bong Lacson. So I think that will be it already. I think that will be the last postponement for this set of barangay officials. Naggaligad pa nga tuig ginahambal ng kadaan ni Governor Lacson na kung siya ang pasugtan dapat sa 2023 may matabo na gid nga barangay kag SK nga pinilyoy. Si Gov Lacson subunti ara sa may Southern Negros, ara siya sa may nagpadulong sa banwasang Isabela sa isaban ka aktibidad Aksyon Rex. Ang aksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Tagalog Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na din na buso, standby ay. Balita mo da sa Nokpo. Balikan ko lang ikaw dugay-dugay. No backlash dashboard. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo Tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Balikan tayo sa aksyon na Eden Abuso, balita sa Nukpo, inkwentro nga nagluntad sa sudad sang Himamaylan, ika-39 na gali ni, nga inkwentros nga nagluntad sa Region 6 kag Region 7, sulo kay Major Major General Benedict Arevalo sang 3rd ID. Mga kaaksyon, kay doon tang detalye sining balita, we have aksyon na Eden Abuso, aksyon na din. Action Rex ginpahayag ni 3rd Infantry Division Commander Major General Benedict Arevalo nga ang enkwentro nga nagluntad sa syudad sang Himamaylan ang ika-39 na nga enkwentro nga natabo sa Region 6 kag Region 7 sakop sang 3rd ID sini nga tuig. Suno kay Arevalo, ini nagapakita nga agresibo ang tropa sang militar nga matapos ang insurgency kag ila ginahimong ila trabaho nga lagson ang mga katapos sa New People's Army para maengganyo nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Gindayaw naman ni Arevalo ang ginahimo nga trabaho sang katapos sang militar kag ang ila pagresponde sa mga kaangay nga sitwasyon. Nagpasalamat man ini sa mga pumuluyo nga paday nagapakig-angot sa militar kag nagahatag impormasyon agod mapadasig ang pagpangita sa ginatiniran sa mga NPA. Ginpahayag man ni Arevalo nga base sa ila monitoring, mas nagahuyang ng puwersa sa ila grupo kag ila ginabantayan ang posible recruitment nga ila patigayunon sa mga eskwelahan ilabi na sa pagbalik sa face-to-face classes. Pamatianaton si 3rd Infantry Division Commander Major General Benedict Arevalo. Tulad ng sabi ko nung una ay tayo ay tuloy-tuloy na tutugis dito sa ating mga kalaban, so hindi naman tayo huminto, kaya nakikita natin na ang kadalasan pa rin ng enkwentro ay patunay lamang na talagang ating tropa ay seryoso sa pagtugis dito sa mga CPP-NPA. So ito ang enkwentro na naman dyan sa Himamaylan at ito kung sa aking record as far as my knowledge is concerned, it's already the 39th encounter ng buong 3rd Infantry Division covering Region 6 and Region 7. So, ang aking utos ay talagang we will continue having a relentless offensive operations against the CPP-NPA to see to it that their capability will diminish dito sa ating area of operations. At tayo naman ay nagagalak sa responde ng ating mga tropa at nagpapasalamat din tayo sa mga impormasyon na binibigay ng ating mga kababayan, kaya hindi na nga masyadong nakakalayo ang ating mga kalaban. We're just hoping that this trend will continue in the coming months, Balita rin sa North ang ka-action ni Action Eden Abuso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos, salamat kinaksyon na Eden Abuso, daligid lang aksyon na Eric Magbanwa, kagangato sining nga mga out of town reporters. May tisianay, kulang balangi mo sining lawas ang... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kung online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko dyan, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa
paglaong kag always kamo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising, voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, mascara, oh, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking,
we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginharay ko sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag
sa tanan ina-invite ko lang no. Na kabay nga kaluyan sing mahal nga Dios magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinahanglan man kung magpadayon ang inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamon na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, pagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 14 ang aton oras 1:14 na mga kaaksyon, no? Kaduan taring balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Drug pusher nga nagabaligya sang Shabu sa barangay Tangob na dakpan kagabi sa bypass operation nga ginpatigayon sang kapulisan sang Police Station 8. Yari ang detalye po na kay aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO Action na rin. Action sa... Ara na? Pasipos. Ito na yung tirada mo kung ara na. No, Pasipos paguro, no? Kaya daw mataliti, abi subong mo. nataliti kag daw bago lang kabot si Nemarni, no? Ate mo na Bilay bala. Gani para basi kun karon dugay-dugay.
Basi may tsansa. Gani man. Kabay pa kay Mamaskarata buwas, Sabado. Oo, gani no. Sabado naglibuas. Lagaw-lagaw tayo. Kung hindi subong, ati Lunes kinaguro. Ayo di purma. Oo, kay kung Sabado. Ako Sabado, di ko available mo na kung makuha ka sa hapon, mingaga ko di buwas, aga. Ati mayogid, no? Kaya Sabado, tuod no, ika-walo nang ka-adlaw mo, duway ko kalagaw sa maskara, Ay, galikati. O sa NGC, sa Plaza, or sa Lacson. Lacson ginang ginahandom ko mo. Ati na yung ganda, guro, yung mo paglagaw sa maskara, guro, basta matuon na sa Lunes, no? Nga Kaya sa Domingo pa mahapon. Ayo di purma. Hindi amo. Hindi na lang kayo pagka-Lunes, mahuyo-huyo ka na dayon niya. Sige lang pala, namin kami kung Lunes, Huyo-huyo ka na yan. Nami gidya kung pagka-Domingo, bla pagkaga, kay way ka paminsaron, blaw. Isa lang paminsaron mo ya, blaw. Ate, ang hindi akong tayo, isa rin ni Guro yung muunta. Ano? Cash advance. Diamond. Cash advance na, bi? Do ipusngayag. Hindi na. O gani na ipusngaya gani. Linga daw. Do hindi matulon ba? Daw mangguwa man ng baboy sa ilon tayo. Ayo. Ito siya mga cash advance Oo Sabagay niya pwede na niya. Sabagay gamay-gamay man to Oo Ate, may na sa Lunes ka ba si matingop ang ever? May kumpata, may live. Ate, yung ang ever na yung live medyo ululil. Ano ba ko? Nami man tani, galing kay bisan ano lang da. Muna po sa Monday kag Martes tika, pwede na matika ya mo. Ate, natural Oo Pero ang importante subong kagbuas. Gani kay Bernes subong sa karon gali sa gabi, Friday night gali damo naman nagring makita tani. Oo, yan nga namin lagaw, Biyernes, kasabado, wala sinang sa mga gobyerno. Oo. Naman na tirada. Kabay pang hindi magulan-ulan, blaw. Bisa magulan kumabot sa karon na, hindi pa mo naman laban Ayo di ang ulan niya, purma. masuksukal mo na payong, okay na yan. Pero ang bulsa mo wala unod, hindi masuksukal. Hindi ka naman dismular yan. Oo, Pero malaga pag kuot mo, balis ka ng bulsa mo. Malaga ka nga wala ka, watoy. Ati pa uway-uway ka na lang. Yun na ka lang. Daan, pagka-kadto mo palang sa maskara event na money ginadayon mo. Gani, bakal mo to sang chicharon to kunway man lang ka, unod blas bulsa mo. Amo na da ang tilada, no? Ay, good luck sa nagapapili, Presidente. Presidente sang pro. Ayo di purma. Bacolod Eagles Club. Abi ko sang pro. Sinong nagapapili? May eleksyon kami dugay makadto ko tapos ko report ka ni Simo. Sa dina? Sa Kakers Resto Bar. Kakers? Oo, Resto Bar. Sa dinang Kakers sa may Suntal Village sa Takuling bla. Dito ka mo nga. Sino itong mga kandidato to? Ang papili Presidente, duwa man lang. Sino? Si Police Lieutenant Colonel Jomari Oxenio. Okay. Si bro. Oo, kag si Box. Boxman? Si Bukol. Duwa gali sila? Duwa sila kapapili, Presidente. Ti good luck sa inyo nga duwa. Lunsay taman ni mga amigo. Gani, lusata naman mga amigo, kag lusata naman mga kuya. Oo Sino man taman ako sa duwa, dati suportahan ta. Sino pag idang iban nga mga opisyal na elect na gana, Vice President? May Vice President may hara, ma'am. Tapos daw assemblyman daw may hara, man kapapili. May assemblyman man? Oo, sa mo niya sa Bacolod Eagles Club. Mayo no. Sumasudlot ta kada. Ti way man. Pwede kada kada ng kakasadvance. Kasadvance tayo na. Good luck na sa aton nga mga kuya. Good luck sa inyo nga duwa da. Sa sino lang da sa ila da. Bisa sino lang duwa na sa ila da kay paporporasyon ng mga mayo na. Way man tada pilian sila nga duwa. Gani kay pura si Idebox bisan pagutik mo na ara na dayon mo. Ang matik na si Idebox siya. Si Sir Joms. Si Sir Joms Oxenio, matik mo na. Automatic na iya dayon. Ato na. Pwede ka na da. Sige, magkatukotor ka na po. So kung na-reportan na yun Uy, da advance na. Ayo di purma. Hey, box bla, way box. Matipon kami, anay bla. Ano ba? Pundo.
Oh, sige. Di mo tao, sexy mo. Kita pa, hindi lang tayo makasadvance. Oo, Ayos. ayos, Sige, Action Rex, iniguro nga hapon, masipasaka na niya ang kaso nga paglapas ng Section 5, 11, kag sa Republic Act 9165 batok sinisang babae, bala, ang ginakabig drug pusher nga na bypass o natakpan kagabi sa bypass operation, dira sa may barangay Tango, pamuni si Maria Gloseta Gilaram, 53 anyos. Nakuha ni Action Rex ang mga 27 gramos nga sa buhok, ang worth mga 183,000, according sa kay Police Major Jory Puertong, hepe sa Station Number 8, daw kulukonsumo panitani sa sining Mascara Festival diri sa may syudad sang Bacolod. Yari si Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Station Number 8 sa interview sa Action Radio. Pagkabi sa Raming Village, mga subsunit siya, pati kayo sa bypass, mga nadakop na si Maria Cruzita Kilyaran, mga subject sa ating bypass. Kasi ay ni siya, hindi nga gawa mo na kasamana pa naman siya. May lit-init sa una 2020 nga nadakop man. Muna nga, ang ngalan niya nakapansa sa barangay watchlist, drug personality. Kaya gina-forward na sa barangay niya ang mga ngalan nila na mga drug watchlist. Ano sir, konsumo ni para maskara? Oo sir, ang muna ikitik na muna, gamay na niya pans kung nadakop yung bulyon. Sunod sa mga pag-imbestiga siya ni background, napaubos niya siya pulo o kulto ng semana. So, gusto niya 50 gramos kada semana ni. Pagkatapos na lang niya na riket sa Tango. Ano ning kalabanan niya sir nga mga customer? Ang mga parokyano ya, ano ning kalabanan sir? Sa barangay ta, sa mga peripot, sa lain nga motor na sunod sila balay ta, kato, nangyayari ka kato kaagahon, ang oras na, wala, sa pariyo na kato sa mga customer tira. Ang muna nga alarma ang mga tao nga, lain nga mga persona na kato tira. Sa time nga nagkwento sa background niya, muna nga nakaparticipate sa iya. Ang nito kasi man, naging putukan siya. Pagkapigit kaya ang bypass. Action Rex, si Police Major Jory Puertong, hepe sa Station Number 8. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Rex, pagpanood ng report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Layhunon tanay balita naman sa sunod sang Cadiz. Tatlo ka mga personaho, lakip ng isa ka minor senior citizens gali. Dakop ini matapos akto nga naga sugal mga kaksyon. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Roger Gotib sa sunod sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, arestado ang 3 ka mga persona kalakip ng isa ka senior citizen. Matapos ini sila naaktuhan nga nagapatigayon sa illegal nga sugal. Ini ang operation gipatigayon sa mga katapos ang intelligence unit sa Cadiz City PNP sa idalaman sa pagpamuno ni Police Lieutenant Gina Fernandez and Deputy Chief of Police ang among kapulisan. Alas 4 pasado taklas ang hapon kahapon sa bahin sang Purokpaho, Barangay Mabini, medyo nabukid nga bahin sang marelay nga bahin ini sang barangay, pero intensify ang kampanya sa kapulisan kontra illegal gambling. Gidakop sa day Judith Zamora Ipalma, 53 anyos si edad, may bana kag ay kaduha mo si Wilhin Zamora Icobias, 66 anyos si edad, may asawa kag Rowena de la Torre Magalso, 46 anyos si edad, may banaman kag ini ang residente sa Barangay Mabini diri sa may Purokpaho. Stand corrected Action Rex, diri si Wilhin Zamora, babae man ini nga isa ka senior citizen. Pero sa report, pagiman sa Tonsil Pagsigilanon kay Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna, na kamato na sila sa pila ka mga informasyon nga ini ang hampang dira nga tungit sa halos adlaw-adlaw na akong kisa na kakagabihan pa. Bagay nga ila inigitagaan sa aksyon kag recover naman ang mga ebidensya, ang complete set sa baraha nga ila sine-recover kag ang 155 pesos nga cash nga sa din bit money nga kalakip man sa ebidensya sa pag-file sang kaso. Ining tatlo sa karon
ang detinado sa bahin sang Cadiz City PNP. Kag sunod pa sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez, ilalang i-observe ang prescribed hour of detention. Kag kung hinigid man nila mahingagaw nga mapasaka ang kaso, iga-file ini batok sa ila as regular filing. Violation sang Republic Act sang PD 1602. Report gikan sa syudad sa Cadiz aton mga kaaksyon nga mahilig magkafe at kita naga panumdom nga ang manamit nga kafe kag PBB ni sa aksyon Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib, Aksyon Nelson Patinio, San Bayanay. Ariyo sa mga kaaksyon tag, gina-recommend tagid sa inyo life extension na vitamin Nelson Patinio sa area sang Calatrava akusado sa pagbayular sang Republic Act 9287, arestado sa Banwa sang Calatrava. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Action Rex, akusado sa pagbayular sa Republic Act 9287 o kuniling illegal gambling pahampang ang ginaresto sang kapulisan base sa isa ka warrant of arrest nga ginpagwa sang korte. Ang akusado Action Rex ang ginkilala sa kay Rindford Narana, 33 anyos, kag residente sa sitio Bigkat, barangay Minapasok sa Among Banwa. Ang pagdakop Action Rex sa akusado ang ginapamunuan ni Police Major Lumia Lidawan, hipis ang Calatrava PNP o kaupod ang 3rd Mobile Platoon sang Negros Occidental Mobile Force Battalion kahapon nga adlaw alas 6:30 sang gabi sa Sitio Bigkat, Barangay Minapasok. Ang warrant of arrest ang ginapirmahan ni Judge Arvel Delgado, ang presiding judge sang RTC Branch 57 sa siyudad sang San Carlos sa kaso nga pagbayular sa Republic Act 9287. Ang Korte Action Rex ang nagrekomenda naman sang 60,000 pesos para sa yasini temporaryong kahilwayan. Samtang sa karon nahunong sa custodial facility sang Calatrava PNP ang suspitsado. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Kaaksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kid Aksyon na Nelson Patinio sa iluwan tanay balita ni Aksyon na VJ Apasible sa area sang Binalbagan, mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa nakalerto ang kapulisan sa Banwasang Binalbagan sa pagbantay bla sa Barangay Biao kasunod sa nagluntad nga enkwentro sa Barangay Carabalan sa siyudad sang Himamaylan. Checkpoint ginapatigayon sang kapulisan sa lugar. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex padayon sa karon nga ginamonitor sang Binalbagan PNP ang mga barangay sang Biao kag Payaw sa Banwasang Binalbagan. Sa din ini ang malapit lang sa ginluntaran sang enkwentro kahapon sa may sitio Sigang sa may Barangay Carabalan sa siyudad sang Himamaylan. Suno sa kay Police Master Sergeant Loreto Perono, ang Deputy Chief of Police sang Binalbagan PNP, humalin pa kagabi ang ilang pagbantay sa nasambit nga mga barangay. Sa din nagpatigayon na sila sa pila ka mga checkpoint sa lugar. Dugang pa ni Perono Action Rex, hindi pa nila matulid kung pilagid ang numero sa mga nag-evacuate gikan sa lugar nga ginluntaran sang enkwentro bangod kinahulat pa nila ang datos gikan sa barangay kapitan sang Barangay Biao. Ginpalayag man ni Perono nga tubtob sa karon nagapabilin nga matawhay ang Barangay Biao apang nagapabilin silang nakaalerto kag nakahanda nga magresponde sa tiyon nga kinahanglanon ng ilang bulig. Action Rex, iyari si Police Master Sergeant Loreto Perono sa aton sining nga interview. Sa mga informasyon na munda, hindi ko man ako na-confirm, pero sa sunod na sa mga istorya, may mga pumuluyo na matatukan ng na sikas na. Sir, may mga checkpoint ka mo, sir, nga ginpangbutang sa lugar? Kagabi, sir, nanglipot ko sa Munsikopi, sa Munsikopi Police. Okay. Oo. Ang Barangay Payaw, sir, kamusta? So parang sabi, mga pila kami oras sa tineto, nanan pa kami sa nakasipuento. Pagabi. Okay. Sir? Mga sukod kami siguro, mga ano to man, 8, hasta lapit naman kami, pinapulaw to po, tutulad. Sir, Indong malang. Nabatian Action Rex ang pahayag sang Deputy Chief of Police sang Binalbagan PNP sa aton sining nga interview. Samtang ginsuspender na sang lokal nga panguluhan sang Binalbagan ang tanan nga level sang klase sa Barangay Biao kag Payaw National High School Extension epektibo sining adlaw Oktubre 7, 2022. Balita nagikan sa Banwasang Binalbagan. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation na mo siyang iloy-iloy sang tanan nga mga diseases, mga kaksyon. Ariyo gintingob nga po. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan.
Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang Pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining nga pangalagad, kita-kits kita buwasa, diri sa inyo sining nga palatuntunan. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa dinig lamang madugay, upod kay Aksyon, Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon sa inyo tanan-tanan, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon